Presyo sa kada kilo sang bugas sa Iloilo City nagsaka sa 2 pesos. Ini ang gitutukan ni Tess Ordales. Suki ni Manang Inday ang ininga baligyaan sang bugas sa haro. Kada simana dirigid siya nagatingob bakal sang bugas bangod barato. Pero kay nasang aga nagduha-duha ini kon mabakal sang tingob bago natalo pang dansini ang pagmahal sang 2 pesos sa kada kilo sang imported subong man sang local rice. Una na nga naganunsya ang Department of Agriculture sa pagsaka sa kada kilo sang bugas sa 150 to 250 pesos kagining nabatyaga naman sa syudad sang Iloilo. Bangod ang 143 pesos nga kada kilo sang sinendomeng, 45 pesos ni subong. Ang 46 pesos sa kada kilo sang jasmine, 48 pesos na. Ang dinurado, 50 pesos na ang kada kilo, halin sa presyo ng 48 pesos. Ang local rice naman, 41 pesos na halin sa 38 pesos sa kada kilo. Basta nakapasulod sa August, kung itag purutob, naga-increase kin man ang mga prices ka mga bukas. Kapin pa naga-uran-uran, nagataas kidya presyo. Kaya i-delay ko ka isa ang galing. Di ko may mga stocks ka, okay lang eh. Bangod sini, hindi man manikawan kuno nga magpasaka man sang presyo ang mga rice retailer. Si Lolo Joe Bal may 5 ka mga upod sa balay kasama sa may nagabakal sang tingob nga ginantang. Pero subong nga nagmahal na, kinahangla na sini kuno nga magkinot anay. Subong daw nagsaka bala. Tiyan mo na nga daw naguntat naman ko ga kinilo-kilo na lang ko. 5 ma'am, 5. Subong daw medyo ginabudget na lang. Sunod sa Department of Agriculture, ang pagsaka sa presyo resulta sang manubo nga supply sang bugas sa pungsod nga naapektuhan sa mga naglabay nga bagyo. Upod kay Hans Desierto, Tess Ordales, 1 Western Visayas.